Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pagbiyahe mas ginpahapos, mga minor de edad pwede na sa mga mall, mga sinihan kag amusement arcades makabukas na matapos ginpaidalom sa Alert Level 2 ang Bacolod. Pulis patay matapos mag-agaway sila sa armas ng trabahador sa Hollow Blocks Factory. Motorcycle rider patay, angkas ka minor de edad pilason sa matumba ang ilang motor sa DSB. Lokal nga mga opisyal, kinabunayan pa sa pagdesisyon kung sino ang suportahan kay wala pa sa patod nga mga kandidato. Kag sa Good Vibes, Christmas Village sang Forbes Hill sa Mega World ginbuksan sa publiko. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, karon nga ginasaulog ang Provincial Wildlife Month, ginpagkamaayo nga ipaambit ang mga best practices sa tinutuyo nga maamligan ang palibot. Kadungan sa Provincial Wildlife Month celebration, ginsagdag ang First Negros Occidental Environmental Partners Conference. Suno kay Attorney Julian Bedrio, ang Provincial Environment and Management Officer, ang mga stakeholders ang ginhatagan sang higayon nga ipakita ang mga best practices. Agudto nga masunod man ini sang iban. Ang mga talakayan nagalakip sang topiko sa blue environment o kunang sa coastal kag marine life, brown environment, o kuna nagatumod sa urban kag green environment nga nagatumod naman sa terrestrial, ridges kag upland. Mga environment officers sa mga banwa kag syudad lakip na mga partners ang nagtambong sa amo nga pagtililipon. For this day, we will be sharing best environmental practices. So these are composed of projects and programs from different LGUs, ang iya sang province, i-share man namon. Kag of course, ang mga NGOs nga ari man isubong mahatag man sila sang ilang mga best environmental practices. And basically, this is a sharing activity so that the LGUs and the other partners will, collaborate and maybe they can replicate programs. Sa number 9, paghatag sang dugang nga subsidy kag paghatag sang atensyon sa fertilizer smuggling ang pila sa mga ginuduso sa mga senador nga solusyon agud mapahagan-hagan ang pagsaka sang bilisang abono. Ma-report si Nico Delfin. Halin sa tag 800 pesos nga presyo sang kada sako sang abono, nagalabot na inisubong sa kapin 2,000 pesos karon nga nagasaka man ang presyo sang produkto petrolyo. Suno sanday presidential aspirant kasi Senador Panfilo Lacson kag Senate President Vicente Soto III, dapat matap ng smuggling sang abono kag ginaligar korupsyon sa Department of Agriculture. Hanggang ngayon, 2021 na, mag-2022 na, wala pa rin yung investigation report. Bakit? Ibig sabihin, ang pwede na isipin, tinotolerate. Hindi dapat pahanap ng piyasa. Dapat kaya nilibigay yung general fertilizer. Ginagaroon lang ng isang. Para naman kay Senator Miguel Zubiri, nagadepende ang presyo sang abono sa presyo sang produkto petrolyo. Ang mga dapat bisan paano matagaan sang dugang nga subsidy ang mga mangunguma, ilabi na ang mga sugar planters. Kung kita mo, at this point in time, hindi man masugot ang DOF na dulaan ang excise taxes on fuel because they will lose a lot of funds. So one way we can do it is to increase the subsidies for farmers. Subong yan yung kapanghatag sila voucher, 1,000 pesos per voucher. Sa pagsinapol upod man sa mga sugar leaders, ginpahayag ni Zubiri nga iya na ginhinyo sa Department of Agriculture nga magtukod sang komprehensibo nga plano agod mapahagan-hagan ang pagsaka sang presyo sang abono. Ang pagproduce sang kaugalingon nga organic fertilizer isa man sa ginalauman sang senador nga makabulig sa sugar industry. They were really heavy into organic agriculture,
we need to pursue our organic fertilizer production. Sanday Lacson, Soto, kag Subiri upod sa katapos ang Partido Reforma ang nagbisita sa Bacolod sang Sabado. Sila man ang nagpasalig nga suportahan ang pagbalik sang Negros Island Region sa pagpati nga ining makabulig sa pagbalik sang pag-uswag sa ekonomiya sa piyak sang COVID-19 pandemic. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 8, misinformation. Ini ang ginalantaw ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga isa sa mga rason nga nag-aapekto sa vaccine rollout sang probinsya. Ang pagtuluhan o kung religious belief sa isa ka persona kag fake news ang mga pagpanghangkat nga ginaatubang sa kampanya sa bakuna. Sa Biyernes, nagsapol ang DOH Regional Director nga si Dr. Adriano Subaan kay Lacson bahin sa mahinay nga vaccine rollout. Suno kay Lacson, ang iya nga commitment ang mga malabot ang target para sa herd immunity sa Pebrero kag sa masunod nga duha ka bulan mapadasig na ang pagbakuna paagi sa paghaylo sa mga barangay sa mga pumuluyo sini. Ang geographical location o kunang kalayuon sa mga pumuluyo sa mga vaccination center isa man sa ginalantaw kabudlayan. Buwas magasapol ang gobernador pagi sa Zoom sa mga alkalde bahin sa mga tika nga ipatuman para malabot ang 1.8 million nga target nga mabakunahan. We have friends who unfortunately passed on, no, because their religious belief says that their vaccine is not acceptable, and so that is one of the reasons also. And then fake news also, basically fake news also. Especially in the province, the distance is also a concern. No? Usually kasi we just ask them to go to a certain area and then have the vaccination there. But now, because of our upper barangays, the distance is a concern. But definitely we still have to reach out and go to them. Sa number 7, ginpadangat ni Pao si isa ka aspirant sa pagkakonsehal sa syudad sa Bacolod ang natabo nga replacement sa konseho sa Bacolod nga nabakante sang iya amay nga nagtaliwan. Suno kay mayoral aspirant Albi Benitez nga kaalyado ni Pausi sang Sabado, nagpakigsapol si CK Senate President Tito Soto nga amo naman ang chairperson sang NPC. Inibangod ang endorsement sang katapos ang partido para kay Marlon Solidum bilang tigtalo sang nagtaliwan nga konsehal ang gikan sa mga anay katapos ang NPC nga karon nagbalhin na sa Nationalista Party. Suno kay Benitez ang desisyon yara na sa liderato sang NPC. Samtang gipahayagman ni Benitez nga ang housing program sa karon ang isa man sa mga ginatutukan sang iya nga grupo bilang mangin landmark program sini. Nagapati siya nga iniya magaresulta sa kaayuhan sa pumuluyo kung sa diin may pagkambyo sa mga psychological mindset nakip na sa iya nga mga pagbulig sa komunidad. Hindi ko magsala. She had a brief discussion with Senate President Tito Soto sa nagkanto di siya sa last Saturday. She was saying that the consensus of the NPC candidates that endorsed ang replacement may not be in order kay hindi na sila NPC sa nag-file. So because of that, it's something that I think the leadership of NPC must decide whether they will recognize ang mga nag-vote for NPC replacement nga no longer are NPC members. So, siling nila, I think Senate President Soto is looking at it. Sa number 6, bag-o bunag nga lapsag na sapwan nga patay sa dump site. Wala na sang kabuhi sang masapwan sang Biyernes sang isa ka basurero ang isa ka lapsag sa dump site sa Barangay Concepcion sa siyudad sang Talisay. Sunod sa Deputy Chief sang Talisay PNP nga si Lieutenant Peter John Ramos, nagatapik pa ang pusod sang lapsag sa masapwan ini nga naputos sang bayo kag nasulod sa paper bag kag sa box. Ginahibalo sang PNP kung may mga nakakita sang persona nga naghaboy sang lapsag sa lugar. Nalubong na sang City Social Welfare and Development Office sang syudad ang lapsag.
Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Sa number 5, sa Talisay City, isa kababae nag-aligar nga ginakawatan, ginhimuslan, kaginbuno. Pilason ay 45 anyos kababae sa barangay San Fernando sa Talisay City sa Biyernes. Iya ginaligar nga siya ang ginbuno, ginimuslan, kaginkawatan sa isa ka wala pamakilalaan nga persona. Sa investigasyon sa Talisay PNP, nagapanglakaton papauli ang biktima sang hinali na lang siya ang ginbutong sang lalaki kagindala sulod sa ginakonstruct nga balay. Ginkuha sulod sa PNP sang suspect ang 3,000 pesos nga cash sa biktima. Kag matapos sini, iya paginimuslan kaginbuno ang biktima sa tiyan kag sa dughan. Pagkasunod nga adlaw, nakapangayo sa bulig ang biktima sang mabugtawan ini. Pero sa follow-up investigation, ginpahayag ni Staff Sergeant J. De La Cruz ng Talisay PNP ang kutsilyo nga na-recover sa tupad sa biktima ang iyaman mismo nga ginbakal sa Biyernes. Dugang pa ni De La Cruz, base sa panaysayon sa mga residente sa lugar, wala man sila sa may nabatian o kunakitaan nga natabo sa among lugar sa Biyernes. Pareyon pa ini ginausisa sa karon sa PNP, samtang ginabulong naman sa ospital ang biktima. Sa number 4, motorcycle rider patay angkas nga menor de edad Pilason matapos matumba sa dalan. Patay ang 23 anyos si Arjan Penes, samtang Pilason naman ang iyang menor de edad nga angkas matapos matumba kahapon sa dalan sa barangay Igmayaan sa Banwa sa Don Salvador Benedicto. Suno kay Lieutenant Everly Canto, Deputy Chief sa DSB PNP, gikan sa ilim na ng duha ka biktima kag mabakal pa sila kung tani sang duga nga ilim nun san sila ang matumba sa kurbada nga bahin sang dalan. Wala sang kontra suno sa pulis ang motor kag posible bangod sang kahulugbon sang driver amo nga natumba sila. Padayon ang nga ginabulong sa ospital ang 17 anyos nga angkas. Sa number 3, magalokal nga mga opisyal sa probinsya magaulat kung ano manging katapusan karon nga last day na sang substitution kag withdrawal. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang ilang hulaton pagkatalakayo nila ini kag anuman ang pagpagwa sang desisyon. Para naman kay Provincial Consultant kag mayoral candidate Albi Benitez, kasubong sang tanan sa magahulat man ilabi na nga magamutuga sa mga last minute nga substitution. Gani suno sa iya, hindi pa mapatod ang tanan, tubtob nga mag-abot ang deadline. Suno kay Lacson, sa personal nga bahin, hindi man sila gilayon nga makadesisyon. Kung anong mga decision sa ating presidente, anong next move niyo go? Talk about it. And decide kung sino galing niya sa But I don't like, ako personally, I don't like to make that decision right away. We'll wait until next year. Why pa? We'll wait till 5 p.m. today dahil basta hindi pa tapos ang drama. But I'm much as a spectator as you all are. But do you have already in mind or have you made your decision kung sino mo i-support? Wala pa kay kagamo pa. As I've said, this is the most confusing election I've ever seen. Kadamo sa mga substitution. It's daw ka last minute tanan-tanan. So as of now, we'll wait till 5 p.m. today. Sa number 2, pulis patay matapos nga matiruhan sang magpukutay sila sang armas sang isa ka tinawo sa Hollow Blocks Factory. Wala makahibalo ang amo nga persona nga pakaisa sang iya nga amo, ang pulis amo nga ginsita niya ini. May report si Romeo Subaldo.
Sa entrance sang sining Hollow Blocks Factory sa Jesus Heights Subdivision sa Barangay Estefania sa Bacolod City, nagpukutay ang pulis nga si Police Staff Sergeant Benji Heron kag ang tinawo sa Hollow Blocks Factory nga si Reggie Buatag. Nagapabilin pa sa lugar sang insidente ang mga simagol sang pulis. Sunod sa suspect nga si Buatag, mga pasado na 6 sa kagabi, nagpadulong diri ang pulis kay pakaisa niya ang tag-iya. Mangayo siya kung tani sa volcanic soil. Wala niya inigi pasulod kay hindi niya kilala. Hinali na lang siya gindapal sang pulis. Boss, sir, mahambal ko na kay boss kung mayara. Nagbuwa sa, pagbuwa niya, nagbalik siya. Amo na to. Tinampay ako. Kadua nga bes, tinampay ako. Tapos ko yun, nagputay kami. Wala mo na kasi mga kutsilyo, no? Wala, sir. Ngabi nga, Ginaako niya nga nakainom siya pero jutay lang man kuno. Sunod sa iya, nakainuman ang pulis. Pero sunod sa commander sa Police Station 4 nga si Police Major Richie Gohi, hinali na lang nagpagwa sa kutsilyo ang suspect amukon nga nagkuha sa pusil ang biktima kag nagpukutay sila. Hinali na lang naglupok ang pusil kag naigo ang pulis sa tiyan. Ito na dapalan siya, then dito nagkuha sa kutsilyo. Pagkuha niya sa kutsilyo, i-atakihon niya itong biktima dito ng gabot sa pusil. So paggabot dito instead nga dito ginrapulay sila. Grapulay sa ground. Kag dito gulpi lang lumupok. So paglupok nag-uy lang itong tropa. Nagbulig pa ang sospek sa pagdala sa biktima sa ospital, pero nagtaliwan inisang kagabi. Nagpadulong kay ina ang pamilya ng sospek sa Hollow Blocks Factory para makig-areglo sa amo sang ilang himata. Nagapati sila nga self-defense lang ang natabo. Self-defense naman ang tiyan mo. Nakuha sa crime scene ang isa ka kutsilyo kag ang 9mm pistol nga service firearms ng pulis. Kaso nga homicide ang ginahanda na batok sa sospek. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bacolod City, gipaidalom na sa Alert Level 2 buot silingon. Mas gipahapos ng pagbiyahe. Mga minor de edad pwede na sa mga mall. Sunod sa Bacolod, gipaidalom na sa Alert Level 2 buot silingon. Mas ginpahapos na ang pagbiyahe. Ang mga minor de edad pwede na sa mga mall. Ang curfew hours, ginpaliputan. Mga sinihan pati na amusement arcade, pwede na magbukas. May report si Nico Delfin. Makita na sa mga nagabiyahe nga jeep sa syudad ang amat-amat nga pagdamo sa mga pasahero. Amo man ang pagdamo sa mga minor de edad nga mga kabataan nga makitaan sa mga mall karon nga na-downgrade sa Alert Level 2 ang status ng Bacolod. Sa Executive Order No. 53 ni Mayor Evelio Leonardia, pwede naman ang mga travelers nga padulong sa Bacolod kung may mapakita sila nga vaccination card nga authorized sang local government unit, Department of Health o kon Bureau of Quarantine. Hindi na kinahanglan ng ESPA sa mga pasahero nga magahalin sa Western Visayas. Magluwas lang kung sila ang nagabiyahe halin sa Manila kag iban pa nga lugar nga hindi isakop sang Region 6. So hindi ka na madula sila ang mga stay safe app, ang ilang ESPAs actually no, kung intersonal na travel. Pero ti ang atong gindula di isang regional nga travel ang ESPAs wala na siya subong. Pero kutob sa mga hindi pa bakunado, kinahanglan gihapon ng negative RT-PCR test nga valid sa sulod sang 72 hours kag ESPAS. Wala naman sang pagbago sa pagsulundan angot sa nagapauli nga OFW. Required gihapon sila nga mag-submit sang ESPAS kag magpaidalom sa home quarantine. Dili nato makita kung ano ang pribilehiyo sa isa ka fully vaccinated individual kag sang unvaccinated individual. Gani, ang mga wala pa nabakunahan kag mahilig ang magbiyahe, magpabakuna na. May pilaman ka mga amusement arcade ang amat-amat na nga nagapanghimos para sa liwat nga pagbukas. Ginpakamaayo naman sang tagdumalahan sa mga mall nga ipaiway ana ang pagbukas sa mga sinihan samtang ginagamit ini nga vaccination area sang Bacolod EOC. Ginpaliputan naman ang curfew hours nga magasugod 11 sang gabi tubtob 4 sang kaagahon. Wala na kita sang age restriction. Galing ang ato nang ginapanumdom sa ato pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Subong sini naganubuaton kaso at sa matter of fact subong ning adlaw 8 lang gid ang ato nga fresh cases. So that's the first time na naka-register kita sa single digit after almost 8 months nga pagbato ta sa sini nga pandemya.
So nga, ito lang nga pahanumdom nga gabay pa miskan na muna ni nga naghalog-halog na kita, maabri ng mall sa ato mga kabataan, hindi lang kita mag-abuso, kung hindi lang kita magpinagusto. Tubtob matapos ang bulan sang Nobyembre, ginatugutan naman sa 50% ang indoor activity pero dapat fully vaccinated ang mga nagatambong. 70% naman kung outdoor activity kag dapat fully vaccinated man ang yara sa pagtililipon, kasubong na lang sang kasal, party, bunyag kag iban pa. Dapat fully vaccinated man ang mga empleyado sa mga tourist attractions, amusement arcade kag parks, theme parks, internet cafe, billiard halls, sinihan, bowling alleys, pati na mga manunudlo kag staff sang eskwelahan nga ginpahanugutan sa pagbalik sang limited face-to-face classes. Wala gihapon ginatugutan ang pag-operate sa mga kasino, bulangan kag pati na mga betting kag gaming establishments. Mas ginpalawig ng oras sa pagbakal kag pag-inom sang alcoholic beverages sa public places halin las 12 sang udto, tubtob las 10 sang gabi. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, Christmas Village sang Forbes Hill sang Mega World ang ginbuksan sa publiko. Inya pamaagi sang real estate developer sa iyang pagpasalamat sa suporta sang Bacolodon kag Negrosanon. May report si Romeo Sobaldo. 4, 3, 2, 1! Ining senyales sa pagbukas ng Christmas Village ang Forbes Hill sa Mega World sa publiko. Sa Sabado, ipatigayon ang lighting ceremony, kaupod ang mga homeowners, pamilya Lacson nga amo ang tag-iya sa luta, Corina Sanchez Rojas kag Mayor Ivelio Lunardia. Sunod sa Senior Assistant Vice President and Public Relations and Media Affairs Head nga si Harold Geronimo, inang ila pamaskwa sa mga Negrosanon. Bilang isa ka Negrense, bugal niya nga ipaabit ang ining regalo sa iyang mga kasimanwa. And we hope that as we celebrate the Christmas season, part of our gratitude is that, developers like us, companies like us, we are not just here to come to Bacolod just to do business, but we are here to also help generate jobs. Ang mga parol nga nagapalibot sa entrance sa high-end subdivision ang himo sa mga inmates ng BJMP. Ang entrance sa clubhouse napuno sa mga Christmas tree. Iyaman ginanunsyo ang isa pagidila ka regalo sa mga Negrosanon. Magabukas ang lang sang site sa Forbes Hill sa boundaries sa Bacolod kag Talisay City ang pinakaunang nga full-scale next-gen McDonald's antes ang Paskwa. Bot silingon, contactless ang pagbayad, hindi na kinahanglan maglinya. Malapad ang alfresco area kag ang branch nga may pinakamalapad nga bike and dine facility. What is a bike and dine facility? This is the new innovation of McDonald's that they've rolled out in Metro Manila first. And the first ever to have and the largest bike and dine facility will be here in Negros for the first time in the entire Visayas region. And Bacolod will have that first. Ano na siya? You may be asking, what's a bike and dine? For bikers, we have a table that has a ledge where you can just attach your bike and you can already eat. Dako man ang pagpasalamat sa alkalde sa Bacolod sa nadala nga development sa property giant sa Bacolod. Ang una, Sumag has been Sumag for so long. Then the east side, which we see now, dumadamo na subdivision, so and even Alangilan is bursting up with local tourists and all this. Now we can see the balance also tilting towards here, the northern part. Ginanunsyo man sa alkalde nga ang Mega World ang nag-commit nga sila ang mag-dress up sa Bacolod City Government Center kag Public Plaza para sa siniga Paskwa. Barb, at least may halay naman yung kalantuan ang mga luyag, mapaliwaliwa until 9 p.m. bukas siya for public, pati hindi pwede makasulod sa clubhouse. Sagwa lang sa mga sa ila Christmas Village. Kagming ha, Christmas is in the air na. Basta may mga amuna sila nga mga... Damo na kag mga LGU meron na ba? Looking forward nga mga bisitahan naman kag mapakita sa publiko kung anong itsura sa kada LGU. Kag Christmas Village, may buot silingon, gabanaagi na siya. Yes, Barb. Katahong. Kaaga mo itong mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.